Maayong hapon, Negros. Inin DigiCast Negros 10. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni Gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kagkaroon na pati kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. General Manager sang Noneco gintiro patay. PNP duda sa mga pahayag sa Executive Secretary nga nadula matapos ang krimen. Redistricting bill para sa Bacolod City maging prioridad sa Kongreso. Vaccination center sa Bacolod City, isa na lang. Ginapatian shabu, nawigat sa driver sa atubang mismo sa BCPO headquarters. Kag sa Good Vibes Miniature Christmas Village, bukas para sa publiko. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, redistricting bill maging prioridad sa Congressional Committee on Local Government sa madason nga tuig. Ginsiling ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga ginpasalig sa iya sang pamuno sa Committee on Local Government sa Kongreso nga mangin prioridad nila ang House Bill 297 nga redistricting bill nga liwat gin-file sa kongresista sa 19th Congress. Nagapanguna ang hearing para sa redistricting bill sa Bacolod sa pagbalik sa Kongreso sa madason nga tuig. Gindugang ni Gasataya nga wala man sa mga problema sa Senado bangod suportado man ni Senador J.V. Ejercito sang Committee on Local Government sang Senado ang among hagna. Para sa iya, long overdue na ang pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito. Nagapati siya nga ang dugang representation sa Kongreso kung matigay ng redistricting ang magakasayuran man sang dugang nga pondo para sa ginapaabot nga mga infrastructure project sa syudad. Sa number 9, Negros Solar PH Incorporated ang naghahingo sa karon sa endorsement gikan sa sanggunian panlalawigan sa Negros Occidental para sa 150 megawatts nga solar project sa Bacolod kag Bago City. Sunod sa kay Board Member Manuel Frederico, ang chairperson sa Committee on Energy, sa Enero 4 nakaschedule nga magasapol sa ila ang tagdumalahan angot sa among nga proyekto. Sa sulat ni Giancarlo Mascarado, ang presidente sa Negros PH Solar Incorporated, sila ang mayara sang gina-develop nga 150 megawatts solar power project sa Bacolod City sa Barangay Felisa kag sa Bago City sa Barangay Tabunan. Mayara sila sang service contract sang 2015 kag tigayon nga na-convert sa solar energy operating contract sang nagligad nga December 2021. Dugang pa ni Mascardo, ang project ang nag-lease sang 113.7 hectares ang yara sa Barangay Felisa kag Tabunan kag tigayon nga nakakuha sang environmental compliance certificate gikan sa Department of Energy and Natural Resources. Tigayon naman sila nakakuha sang certificate of non-coverage sa National Commission on Indigenous People. Sunod sa kay ko, nakita nila nga may mga nagakaigo man nga dokumento ang among nga kumpanya. Endorsement gikan sa probinsya ang ilang nga ginahingyo. As far as solar is concerned, nakita ta naman damo gyud mata diya hindi ba? Mga solar plants. Actually, sa lagpad man ang duta sa Bilog Pilipinas, naglagpad man. Pero sa paglantaw nakon nga diri sila sa Negros, kay of course kailangan mo contiguous buo, di ba? So, diri sa Negros, damo ta diya nga ang kapanagiya sa contiguous na isa lang ka pamilya o duha ka pamilya. Damo sa tatlo ka pamilya. So tatlo lang ka pamilya istoryahon nila. Sa number 8, gin-aprobahan na kahapon sa Sanggunian Panlalawigan sa Negros Occidental ang pondo para sa SRI bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo. Nagkakasuiran nga ang 2,905 ka mga empleyado sa Negros Occidental ang magabaton sang 20,000 pesos nga service recognition incentive. Sa kabilugan, ining nagabalor sang 58.1 million pesos. Ginhinyo ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pag-allocate sang pondo kasunod sang mando nga ginpagawa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagatugod sang pag-run sang one-time SRI sa uniform rate nga hindi maglapaw sa 20,000 pesos. Damlag pa, ginsiling sang gobernador nga sa mas madali nga tion ining ma-release na. Kasunod sang among nga dugang nga SRI, 50,000 pesos ang kabilugan nga bonus nga nabaton sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal. Sa number 7, suspected shabu nawigit sa isa ka driver mismo sa guwa sa Bacolod City Police Office nga headquarters. Matapos madakpan ug bakuha ang lisensya bangod sa paglapas ang laying sa dalan sa tinaligdan nga adlaw,
Duga nga sakit sa ulo ang naagom sa 34 anyos kasi Willie Satok matapos makuhaan sa sachet sang illegal nga droga kahapon sa iyang pagsulod sa headquarters ng Bacolod City Police Office sa Barangay Takuling. Sunod sa PNP, si Satok ang isa ka jeepney driver ang magapadulong kuntani sa bitaw agud magawad sa iya lisensya. Sa gitpakayuan ini sang citation ticket sa pagsulod sa headquarters, naupod sa iya na hunos ang isa ka sachet sang ginapatian Shabu nga nagabalor sa 500 pesos. Detain karon sa Police Station 8 si Satok. Sa number 6, isa ka electrician ang patay sa makuryente sa ginakaayo nga balay. Patay ng isa ka electrician matapos makuryente kahapon sa ginakaayo nga balay sa Montebello Subdivision sa Barangay Bata sa Bacolod. Ginkilalang biktima nga si Glenn Castañeda, 50 anyos. Sunod sa pulis, nasapwan na lang sa tag-iya sang balay si Castañeda nga nagahigda sa kisame sang balay. Damlag pa, ginakayo sang biktimang suga sa mga balay, kag siya lang ang nabilin sa matabuang insidente. Wala man sa may nakakita sang mismo nga pagkakuryente sang biktima sunod sa pulis. Gindala pang biktima sa ospital, apang deklarar nga dead on arrival. Sa number 5, sa Bago City, nobyo patay, nobya pilason. Ini matapos nga mabunggong ilang ginasakyan ng motorsiklo sa isa ka salakyan. Patay ang 20 anyos nga si Art Murillo, samtang pilason naman ang iyang nobya nga si Melrose Salgado. Matapos makabunggo kahapon ang ilasin ni motorsiklo sa salakyan sa highway sakop sa Barangay Taluk sa Bago City. Sunod sa Bago PNP, padulong kuntani sa Bacolod ang magnobyahanay sang mabunggo ang motor sa salakyan nga nag-U-turn. Mahimo sunod sa pulis nga wala nakita sang driver sa salakyan ang motor. Amukon nga nagliko lang inikag nabungguan ang motor. Detain karon sa Bago PNP ang driver sang salakyan. Sa number 4, may 32 na ang napatay bangod sang leptospirosis sa probinsya. Inisandig sa December 10 nga datos ang Provincial Health Office. Masobra sa 190% ini nga mas mataas kung ipanggid sa kasubong nga tion sang 2021. Suno kay Doktora Jessica Fama, Medical Specialist 3 sang PHO, sang 2021, 11 ang leptospirosis deaths nga na-record. Sa December 10 nga datos nagdangat sa 228 ang leptospirosis cases ng Negros Occidental. 76 ang leptospirosis cases nga na-record sa kasubong nga tion sang 2021. 200% ang ginsaka sa kadamuon sang kaso. Ang leptospirosis ang masami nagakakuha sa pag-ubog sa baha. Ginabisuan sang local health authorities ang publiko nga likawan ang pag-ubog sa baha. Dapat magamit sang boots kung hindi gid man malikawan. Maggamit man sang prophylaxis sa sulod sang 24 to 48 hours kung nakakontakt sa numan nga contaminate sang ihi sang ilaga. Giliyon nga magpakonsulta kung nakitaan sang sintoma kasubong sang hilanat, muscle pain, labi na sa pusog-pusugan. Magpatuman man sang nagkakaigo nga garbage disposal. Sa number 3, isa na lang ka vaccination center mag-ooperate sa Bacolod City sumugod sa Enero 3. Kung saan ito ginadagsa pa sa mga nagapabakuna ang sulod sa Convention Center sa SM City Bacolod sa Reclamation Area. Karon, magagbay na lang ang corner nag-ooperate sa vaccination center, sa Emergency Operation Center, pagod ba jutay na lang ang nagapabakuna. Sa record ng EOC, nag-average sa masobra 50 ang nagapabakuna para sa first kag second booster shot. Galing isiling ni Dr. Ana Marila Arni Pornan, na sumugod sa Enero 3, ang vaccination center sa SM na lang ang magapabilin nga operational. Magabalin ang Vax Center sa Government Service Express Hall, ngayar sa 3rd floor sa mall. Magauntat naman ang pag-operate sa vaccination center sa Gaisano City Mall, Ayala Mall's Capital Central, kag sa Bacolod City Government Center sa masunod nga inadlaw. Sa number 2, pamuno sang African Swine Fever Task Force sang Bacolod nagahinyo sa tagdumalahan sa mga shipping firms nga balabagan ng adaan ng mga pasahero nga nagadala sang pork kag pork products pati ng mga buhi nga manok kag inihaw nga halin sa puerto pa lang sang Iloilo. Hindi lang buhi nga manok nga halin Iloilo ang ginadumilian makasulod sa probinsya, ilabi na sa mga seaport sa Bacolod. May mga inihaw man nga manok nga ginkumpeskar kag ginsunog sang katapos ang Joint African Swine Fever Task Force kahapon. Suno kay Doktora Maria Agueda de la Torre, hindi malipod nga may mga pork and pork meat products pati na buhi nga manok
Inihaw kag itlog nga sarang gihapon makalusot halin sa port sang Iloilo nga nabalabagan sang task force sa Bredco kag Banago Port kada adlaw. Gani nagapangabay si De La Torre sa mga tagdumalahan sa mga shipping firms nga kun mahimo balabagan nga daan ang pagsakay sa mga pasahero nga makit-an nagadala sang ginadumilian nga produkto halin pa lang sa port sa Iloilo. Karon nga bulan sang Pasko, mas masako karon ang task force nga hugot nga nagabantay sa mga port kag point of entry agod mapabilin nga ASF free kag bird flu free ang probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. May aragyapon mga pasahero nga mahambal gid niya. Te wala kami kabalo. Nga nga didto wala kami ginhambalan. You mean dito? Didto sa origin nila. Oo. Halimbawa Iloilo or Manila or kung diin wala kuno sila ginhambalan. But we have requested them both Roro and fast craft nga kung hindi na sila hindi na sila sakay o hindi na sila magpasulod, magpadala. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. General Manager sa Nuneco ang patay sa pagpaniro sang kagabi. Ginakwestiyon naman sa PNP ang pila ka mga pahayag sang Executive Secretary sang biktima nga nadula 3 ka oras matapos matabo ang krimen. Yaring report. May nagahilibion samtang ginapapanaog ang bangkay ni Attorney Danny Bondevilla gikan sa iyang salakyan kay ina sa kaagahon. Pasado las 11 kagabi, sa gintiro ang General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o Cononeco sa may Lacson Street sa Bacolod City. Kaupo di Bondevilla ang sining Executive Secretary sa gintiro siya. Sulod sa kay Lieutenant Jonito Pastrana, Officer in Charge ng Police Station 2. Sa panaysayon sa Executive Secretary, gikan sila sa Christmas party sa Nuneco kag hubog na si Bondevilla. Nagdrive pa ini, pero ginsaway niya. Nagsuka ini sa dalan kag sa ikatatlo nga pagbukas ang portahan kag pagsuka, may lalaki nga nagasakay sa motorsiklo nga nagtiro sa iya sa tangkugo. So nagsuka, do mga katatlo kasi katatlo nga bisis yang nga magbukas ang portahan kag magsuka. According sa Executive Secretary, may nagdulog nga motor nga nagaalang ang kasanay. Tapos gintiro ang aton nga biktima. May igos ang bala sa tangkugo si Bondevilla kag naglapos ang bala sa iya nga guya. Duda ang PNP sa statement sang babayi. Sulod sa kay Pastrana, may pila ka mga questionable nga bagay sa iyang inpahayag. Una, sa driver's side si Bondevilla gintiro pero ang basiyo sang 45 caliber pistol nakuha sa piyak na nga side sang salakyan. Ang slug nakuha sa passenger side. Wala man sa may nabatian nga lupok ang mga gwardya sa palibot. Wala man sang igo sang bala ang salakyan. Kag daw nakagapos pa sang seatbelt ang kamot sang abogado. According sa statement, ang aton nga biktima drogi. Hubog. So kung hubog ang isa ka tawo, I don't think pakadumdum pa sa naka-seatbelt. So during sa examination sa crime scene, ang aton nga suspect naka-seatbelt. At the same time, ang kamot it appears nga nakagapos. Isa pa gid sa mga ginakwestiyon sa PNP, amukon nga matapos ang krimen, nadula ang Executive Secretary sang halos 3 ka oras. Nagkadto siya sa isa ka opisyal sa Union sa Electric Cooperative. Pagbalik niya, gi-turn over niya ang cellphone ni Bondevilla sa iya sini nga utod, pero deleted na ang ilang exchange of messages. Is it normal that when we recover the cellphone, all the messages, conversation were deleted? Delete na. Deleted na una sa cellphone? Okay, wala ka mo Yes. Kuhay ka mo minabasahan, sir. Wala gin. So far wala pa, but actually we are trying our best to submit ini sa cybercrime. Okay. For possible, basi Ma-recover. ma-retrieve ang mga messages atong mga na deleted na-delete. messages. Okay. Actually ang cellphone wala ta na recover. Okay. Gindala ini sang Executive Secretary. Executive Secretary after the incident. And the Executive Secretary pag abot na sa crime scene, ara siya. But a few minutes after, Nadula. when we are about to talk to her, O nadula sa. she disappeared and appears later after more or less 3 hours. Gani, ang Executive Secretary kag ang opisyal sa Union ang ginpaidalom sa paraffin test. Work-related ang inalantaw sa PNP nga motibo sa pagpatay sa biktima. Wala man ginadula sang PNP ang posibilidad nga ang gunman yara lang sa sulod sang salakyan. Si Bondevilla ang nakaagiman OIC General Manager sang Central Negros Electric Cooperative.
Sa Good Vibes, saksihan ng miniature Christmas village sa isa ka Bacolod non-artist. Matapos ang duwa ka tuig, liwat ini nga nagbukas sa publiko. May report si Romeo Sobaldo. Gikan pa lang sa hagdanan, napuno na sa mga Christmas decors pakado sa kwarto kung saan ibakit ang Christmas village sa makulunod artist nga si Bambo Tunog Banwa. Sa gawa sang room, na-display ang pinakauna niya nga koleksyon nga Victorian-inspired nga mga balay. Ang mga characters may mga facial reactions pa, kag hindi pa amo sila kagagmay. Dili ka nag-start, sir? Amo na ni ako na original village yun ang dagko ni nga daw Victorian houses. Victorian houses. Scratch built. Ikaw na ba, sir? Ay mo kanya, sir, hindi siya bakal mo man ang Ay, gin pang kapisan pa sa akong sa una mag-imo. But ang pieces ka mga kwan, Including sa mga pieces nga magatag ko, which I added every year, I add on. pagsunod mo sa sini nga kwarto, ma-amaze ka sa kadamo sa mga characters nga nagapalibot sa imo. Kung bata ang magsunod diri, sigurado nga malingaw. May Disney princess halin sa Frozen, Aladdin, Beauty and the Beast, kag madamo pa. May circus, giant Ferris wheel, may skating rink, mga simbahan, Bethlehem, 80s nga New York diner, simbahan, kag madamo pa nga mga landmarks. Ini ang produkto sa pag-travel ni Bamboo sa lain-lain nga mga parties ang kalibutan. Ini ang ika-26 na nga tuig sa iyong Christmas village. I pick up some pieces whenever I travel. Dahil sa nagsugod pa makal sa kada travel. Oo, daw hindi ka maguntat. Naabtan siya sang pandemic kag nagsarado anay sa publiko sa sulod siyang duha ka tuig. Kag subong, liwat niya na ini naman niya ginbuksan sa publiko para ma-enjoy man sa kabataan kag young at heart ang village. Bisan mahal ang kuryente, okay lang kay Bamboo. Basta makahatag sang kalingawan sa iban. Tiga, smile ka ni Seneco, magbayad ko kung January. Hello. But it didn't stop you. Despite sa mahal nga kuryente, sir. Para daw community service ko lang for Bacolod nga ano na. Sigihon lang yung mahatag kalingawan. Oo, I mean, I appreciate it namin man. Next year, madamo pa siya sa plano nga idugang sa Christmas Village. Ang iya balay ang yara lang sa San Juan Street sa Bacolod City, sa igadang mismo sa karsada. Bukas ang Christmas Village from 5 p.m. to 8 p.m. tubtub sa December 30. Nick, initanan niya nga collection, produkto ni sang 26 years niya nga pag-travel. So, amo ni natipon itong tanan kag nangin miniature yung Christmas Village. Usually makakadto man lang kita da kung may coverage bila kag mag-lunch sa liwat sa iyang Christmas village ming. Pero makapoy na mauti, ba't kuno kung may pasensya? Kung hilig mong ginaobra mo, so kaya niya nga iliwat-liwaton every year. Grabe. Kagabay itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.